Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulog ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadunong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag subong bata niyo mga kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yan ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Vice Mayor Elzid Familiaran gideklarar ni Mayor Jerry Treñas nga persona non grata bisan nagpangayo na sa pasaylo sa natabo nga pagkadto didto sa mga badyaw gikan sa Bacolod. Interim Board of Directors sang MCO nag-take over sa dalatapan sang Sineco. Leader sang NPA pasakaan sang kaso angon sa pagmassacre sa pamilya Fausto sa Himamaylan. Pagpanukot utang nga may dala nga pagpamahog, nagresulta sa pagdakop sa 3 ka persona sa Banwa sang Ilog. Kag sa Good Vibes, steakhouse sa uma sa tripeng ni Roming kag lalaki nga nang sita sa nangawat sa taklob sa manhole, ginpasidunggan sa Baganihan. Pinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Nobenta-9 ka mga bago nga civil engineers gikan sa nagkalain-lain nga probinsya ang nag-take oath sa Bacolod City kaina sang aga. May report si Romeo Subaldo. And on that onward children. Mismo ang mga ginikanan ang napasuksok sa hard hat sa ilang mga kabataan. Ini sa formal nga pagpanumpa sa 99 tanan kabago nga mga civil engineers sa Sugarland Hotel sa Bacolod City kaina sang aga. Sunod sa kay Engineer Wenro Bahada, ang presidente sa Philippine Institute of Civil Engineers Negros Occidental Chapter, may taga Cebu, Bohol, Panay, Negros Oriental kag Metro Manila nga nag-take oath sa syudad sa Bacolod. Ang ilang chapter ang nag-host sa oath-taking kag partner nila, ang Professional Regulation Commission o PRC, ini para mas mangin barato para sa mga magapanumpa ang gasto para sa oath-taking. Ang taga Negros anong chapter nga maka-create kita a venue for them nga maka-take out mas gamay-gamay siya nga costing. So ga-invite man kita another mga out-takers from the Other provinces nga mag-join sa aton diri. Crucial ang papel ng civil engineers ilabi na sa construction. Sa mga ginatukod ng mga balay, may civil engineers man dapat para sa safety sa tagbalay, ilabi na kung mayara sang kalamidad. Actually, yan yung namin yung engineered, yung engineered houses, kailangan talaga kahit na gaano kalit yung bahay kasi we don't know, especially climate change, yung mga disasters, talagang it's better na may nag-engineer na nag-design ng building or ng house mo rather than just constructing it nang walang any basis or walang design. Mismo si PRC Region 6 Director Romel Balisang ang nag-administer sang oath-taking sa mga bagong civil engineers. Sunod sa iya, mas ginapapalapit sang PRC ang ilang serbisyo sa mga probinsya parehas na lamang sa siningang oath-taking. Mana ang isa sang trust ng amon nga opisina sa Subong nga para nga mapalapit pagid ang services ng PRC sa amon nga mga kliyente. So every now and then nagakadto kami diri sa Negros Occidental, diri sa Bacolod kay may mga request for oath-taking such as this. Sa seremonya, magluwas sa pagpahibalo sa mga engineers sa ilang mga katungdanan bilang professionals, ginpasidunggan man ang mga ginikanan nga nagpanikasog para mapatapos sa pag-eskwela ang ilang mga kabataan. Sa number 9, masako ng preparasyon sa Sipalay City para sa beach volleyball event nga pagatamungan sa mga players gikan sa Metro Manila, Singapore kag Negros Occidental. Parayan ang pagpanghanda sa syudad ng Sipalay para sa beach volleyball event nga magasugod buwas nga adlaw Sabado tubtub sa Domingo. Ang ining volleyball event nga ginpatigayon sa Beach Volleyball Republic kag LGU sa Sipalay. Magatamo ang nanari-sari ang mga volleyball team gikan sa probinsya sa Negros Occidental, pati na volleyball team sa Luzon gikan sa DLSU kag Ateneo, kag mayara pa sa isa ka team gikan naman sa Singapore. Ini ang parte pa sa ginasulong sa karon sa syudad nga sports tourism sa lugar. Ang ini kahiwatan ang dungan man sa kapistahan ni San Juan, gani ginalauman nga magadamo na ang mga turista nga magapadulong sa syudad sa Sipalay agud magpaligo sa baybay. Kag ining beach volleyball event ang magaserbi man nga additional attraction sa nasambit nga kahiwatan.
is si Palay City is very happy to welcome 24 teams no nga maga-compete sa both male and female categories. So we have 12 male teams and we have also 12 female categories. And ang aton nga teams no composed of different players from Bacolod. We have local players from Bacolod and Negros Occidental. We have from Iloilo. We have from Manila. No, and ang highlight naton nga players are from Ateneo de Manila University and De La Salle or DLSU. No? Sa number 8, ginapaabot ang pag-operate sang Energy Development Corporation sang 5 megawatt geothermal power plant sini sa probinsya. Inisuno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga nagsapol sa mga opisyales ang EDC sini nga semana. Sa kasubong sa gihapon nga area, mag-operate ang Northern Negros Geothermal Plant suno kay Lacson kag 5 megawatts na lamang ang iga-produce sini. Sa tuanay, gin-target ang NNGP sa Bago City ang pag-produce sang 40 megawatts pero sila ang napaslawan. Kasubong sa gihapon nga mga wells ang gamiton kag wala na sang pang-utdon pa nga mga kahoy. Suno kay Lacson, handa na ang contractor para sa amo nga planta. Klaro ni Lacson, hindi naman kinahanglan pang endorsement gikan sa probinsya, bangod sa amo sa gihapon nga lugar, magagikan ang iga-produce nga 5 megawatts geothermal plant. It's a smaller plant because they figured out maybe when they targeted for 40 megawatts before, I think it was not actually a good idea because it caused other problems. Ga-clog up ang ila wells no, ang pipes nila ga-clog up. So siguro if they're looking at lesser output, so there's not too much pressure no on the wells that they dug. Sa number 7, sobra sa 400,000 pesos nga balor sa illegal nga droga nakuha sa isa ka high-value individual sa bypass operation sa Bacolod City. Dakop ang ginakabing high-value individual nga si Hiram Muleta alias Nonoy isang barangay Agisan, syudad sang Himamaylan. Ang bypass operation ang ginpatigayon sa City Drug Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office na 9 pasado kagabi sa may Purok Kapawa, Barangay Tangob sa Bacolod City. Nakuha sa kay Muleta ang kapin 70 gramos sa ginapatian sa bunga ng may standard value ng kapin sa 476,800 pesos. Sa karon, detained sa facility sa Police Station 8 ang suspetsado kag natala na ang pasakaan sa kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa number 6, panukot sang utang dala pamahog nagresulta sa pagdakop sang 3 ka mga persona sa Banwa sang Ilog. Ang mga suspetsado ang ginkilala nga Sanday Ruel Repolidon, isa ka ex-army, Rodolfo Oropesa kag Ernie Palaran, 34 anyos, residente sa Sitio Busay, Barangay Galicia sa Ilog. Sa report ng kapulisan, nagpanugid ang biktima nga ginkilala sa kay Arlen Henarios kag nag-report nga ini ang ginsukot sa mga suspetsado dala pamahog sang armas kag patalom nga dala sa mga ini. Sunod pa kay Henarios nga ginhambalan pa ini sa mga suspect nga hindi maghalin kung wala ang mga ini sang dala. Pagpadulong sa mga kapulisan sang Ilog sa lugar, ilan naabta ng mga suspetsado kag ginpatigayon ang body search. Nakuha sa mga ini ang isa ka 45 caliber nga pistola, isa ka 357 na kalibre nga pistola, isa ka Taurus snub nose, 9mm revolver, isa ka patalom kag iban pa. Yara na karon sa kustodiya sang kapulisan sang Ilog ang mga suspetsado nga magapangatubang sang kaso nga grave threat kag pagsupak sang Republic Act 10591 o kun illegal possession of firearms. Sa number 5, tuyo sa karon sa probinsya nga papaskugon pagid ang tikang sa pagkumbinsi sa mga katapong sa New People's Army nga magbalik sa sabak sang gobyerno. Sunod sa kay Governor Eugenio Jose Lacson, isa ang Negros Occidental sa National Task Force to End Local Communist kasumuman sa whole of nation approach.
Magapadayon ang probinsya sa Jose sa paghatag sang bulig kag suporta tungod luyag sa gobyerno nga ipaiway na nila ang pagbitbit sang ilang mga armas. Luyag man sa probinsya sulod sa kay Lacson nga tutukan man ang mga kabataan sang anay katapos sa rebeldeng grupo para mahatagan sila sang mas maayo nga opsyon. Sinilamang gipatigayon ng Transformation Program Planning Workshop sa probinsya nga ginsakdag sang Office of the Presidential Advisor on the Peace, Reconciliation and Unity. Province will offer ayudas that we can afford because we really want them to lay down their arms. This is for the good of the whole province. In fact, I was telling them that we should also really focus, and the province is ready to do this. We should really focus on educating the children of these former rebels, to give them a better option. Because who knows, their parents might have been deprived before, but right now we're ready to especially educate their children. Sa number 4, leader sang rebelde kag iban pang pasakaan sang kaso nga murder sa pagpatay sa pamilya Fausto. Nakuha na sa katapos ng Himamaylan City Police ang judicial affidavit sang duha ka mga nagatindog saksi sa pagpamatay sang katapos ng pamilya Fausto sa Barangay Buenavista, syudad sang Himamaylan. Gani, ginapadasig na sang kapulisan ang tikang para mapasaka ang kaso nga murder batok Sanday Fernando Hermino, ginatudo squad leader sa New People's Army nga ginaalaga responsable sa pagpatay sa mag-asawa nga Rolly kag Imelda Fausto kag sang ila duha ka menor de edad nga kabataan. Plano karon sa PNP nga mapaidalom sa Witness Protection Program ang mga saksi. Pero sa press conference ng katapos ng Human Rights Advocates Negros, nagwa sa ila National Solidarity Mission nga ang militar amo ang may kahilabtanan hindi lang sa natabo nga pagpatay sa katapos ng pamilya Fausto, kundi sa iban pa nga katapos ng labor kag workers organization. Yes, dun sa judicial affidavit nila, isa lang po yung nakilala nila. Although there are nasabi niya is group of armed men. But as to the identity, isa lang po yung na-identify niya. Anong possible case, sir, na ipa-file niyo? Hopefully, murder. Our sources of information, the informant that provided vital information, not only of the Fausto killing and the Tingal killing, will be protected not only through a witness protection program, but a mass movement effort. Dapat sabay-sabay tayong manawagan na tama na po. Or ang mga issues about the armed groups dito sa Kabukiran, do mas nubo na magid ang ina nga intensity as compared to before. So do ini akong tulupon mo, bisan may kakatabo pa ni nga amo ni nga mga problema, still ang iban nga movements namo niya as a city and as a barangay as far as mga programs, projects, ang mga livelihood ng mga program, mga movements namon, mga activities namon ongoing gid gyapon tanan. So do sa subong do hindi ganay kinahanglan nga do ibutang tagi siya sa amo na klase nga level. Sa number 3, presyo ng baboy sa merkado nagbarato, pati presyo ng live weight nagbarato man. Sa report ng Philippine Statistics Office, na-record ang pagdugo sa presyo ng baboy sa Negros Occidental sang halos 20 pesos sa kada kilo sa bulan sa Hunyo, kuni paanggid sa bulan sang Mayo. Ehemplo diri ang liempo, nagbarato sang 20 pesos and 83 centavos sa kada kilo. Gikan sa 304 kada kilo, ini ang 283 pesos and 50 centavos ang kilo sa karon. Ang live weight sunod sa kay Governor Eugenio C. Lacson sa backyard hogs, 100 pesos ang kilo. Sa commercial naman, 120 pesos ang kilo. Humalin sa nagwa ang balita nga may ASF cases sa pila ka mga lugar sa probinsya, apektado ang presyo sang baboy. Pero padayon sa gihapon ang pagpagwa sa Negros Occidental sang baboy sa iban nga mga probinsya. Sunod sa gobernador, madamo pa man sang healthy nga mga baboy. Sa bulan sa Hunyo, sa datos sang probinsya, ang pig shipment humalin sa June 1 to 16, masobra sa 5,700. Sa Luzon, 4,322 ang napadala, kag sa Visayas, 1,454. 17 sa gihapon ang mga LGU nga may report nga apektado sa cholera kasubong man sang ASF. Sa number 2,
Interim Board of Directors nga gintalana sang Member Consumers Organization ang nag-take over sa Seneco. Gintawag naman sila nga imposter sang manager sang Seneco. May report si Nico Delfin. Pinaagi sa ginpatigan nga Special Assembly sang katapos ang Seneco Member Consumers Organizations napili ang 7 ka mga Interim Board of Directors kahapon. Gani matapos man ang press conference, ginupdan sila sa mga member consumers para mag-take over sang Seneco. Wala sa may nagbalabag sa grupo halin sa gate sang Seneco, pakadto sa mga opisina. May mga pulisman nga damlag pa naka-on standby sa lugar para magpasiguro sang kalinong. Suno kay Attorney Luke Espiritu, spokesperson sa bukluran ng mga manggagawang Pilipino o kon BMP, legal ang pag-take over sang Interim Board of Directors sandigman sa pagsulundan sang National Electrification Administration. Ang ilang grupo kabahin sang anti-JVA coalition. Number 1 ang magiging declaration subong sang board. Invalidated ang JVA, invalidated ang mga plebisito. And right now, the Board of Directors will conduct its business because it is the legitimate interim board. Pero naabdan sang grupo nga sarado ang boardroom. Amo nga sagwa na lamang sa opisina sila nagpatpat sa mga prioridad para sa distribution utility. Nalakip diring pagbasura sang kasugtanan sang Seneco kag Prime Electric Holdings Incorporated kag ang pagbaliwala sa natalana nga plebisito. Nagtinguha man ang pila ka mga gwardya nga mapapanaog sila sa building o galing nanindugan ang gitalana ang Interim Board of Directors nga lehitimo sila nga magapamuno kag magadumala sang Seneco. Para naman kay Seneco Acting General Manager Attorney Arnel Lapore, mga impostor ang katapos ang interim board nga nag-take over nga wala man sang basihan. We will investigate and we will file a case. Those who allowed and we will find out if there is administrative sanction against those who collaborate and conspire. Ginalauman sang tagdumalahan sang Seneco nga sa piyak sa mga ginihimo nga pagpamatok sang anti-JVA coalition mangin madinalagon ang gintalana nga plebisito para sa JVA nga magasugod na sini nga weekend pati sa Hulyo 1 tubtub 2 kag 8 kag 9. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Acting Mayor Elcid Familiaran gideklarar nga persona non grata ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas bisan pa nagpangayo na sa pasaylo sa natabo nga paglabot dito sa mga badyaw sa Iloilo gikan sa Bacolod City. Ginkaakig ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas ang pagdagsa sa mga badyaw nga halin sa Bacolod City sa syudad sang Iloilo. Gani sa iyang press statement, iya gideklarar nga persona non grata si Acting Mayor Elcid Familiaran. Damlag pa, nangayo na si Familiaran sa pasaylo tungod sang kakulang sang koordinasyon sang katapos sang DSSD anti-mendicancy team nga amo ang nagsikop kag nagpapauli sa may 13 ka pamilya sang badyaw sa kay sa Roro Vessel, Padumangas. Damlag pa, na high blood pa ang BC Alcalde matapos mahibaluan nga wala na sunod sang DSSD ang proseso sa pagpapauli sa mga badyaw sa Mindanao. Gani wala man niya nga nauyunan ang ginpahayag sang Alcalde sang Iloilo. Suro sa BC Alcalde, dapat man kunta ni anay nagpangusisa si Treñas kag wala nagpulok-pulok. Dugang pa sa BC Alcalde, ginarespeto niya man kunta ni ang Alcalde sang Iloilo pero suro sa iya, respect begets respect. Kami lang, wala talaga ako sa responsibilidad mo. Tudlong mo ba sa iban? Anong klase na official mo? Ano yung explanation niya? Hindi siya nagpadala. Di siya pa nagpadala. Bisan tawag lang din sa ako niya. Padala ko na. Tanawan niyo kung di na ko nagto. Kaya tani kung padala yan to sa mundito na kambag na akong tigit. So, si Treñas, ang iyong statement, tani, nag-con siya, investigate ka. Kuya Edlin na may balot. Pa-respektar na nag-mayor din buli naman na. Hindi nang punta na yung mga stop down sa level yan. Tigang ko ni Lord. Kaagyari naman ang papabalo namon sa inyo nga pang pag-good vibes sini nga weekend. Steakhouse sa Uma. Pwede. Kung mag-road trip, dapat may food trip kag sa La Castellana. Mayara sa steakhouse sa Uma sa higad lang sa karsada. Makakaon ka na sa manamit kay pagkaon sa kilid sa katubuhan na nag-atubang sa Bulkan Kanlaon. Inang nagawan ta sa buwas sa tripping ni Ruming at 10 a.m.
Kung may nagakatabo nga krimen sa imo atubang, may mahimo kaayhan. Pero may isa ka netizen nga nakasugata sang 3 ka mga persona nga nanghawat sang salsalon nga manhole cover. Kag maisog nga ginpangdakop ang mga suspect agud lang mabalik ang kinawatan nga pagkabutang sang telco company sa Bacolod City. Isa siya sa mga gipasidunggan sa pagdumdum sang 85th charter anniversary sang syudad. Kinalahon naton ang naunang recipient sang I'll Be the Change Award sa sining episode naman sang Baganihan sa Sunday. Barb, tuloy sa amin ilang lugar nga matahog kundi pati manamit ng pagkaon. Kaglakas niya namin, ha? Inyong lugar. Barb, that's may Jonathan nga may haragali steak sa umamo ng namin nila. Kagabay ito mga balita sa Negros, subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Dapat balansa kay eksakto mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend.